Okay, no? Kabistado, mayong inyo tanan, no? Subong hapon, upod naton si Mr. Francis Sigubia, no? Ang tribe manager sang tribo Hamili, no? Ini siya nagareklamo nga ang hindi sila kaintra sa palabuton nga dinagyang 2023 mga kabisado. Sir, ano gid ang kadalom sang imong reklamo nga ang hindi gid kamo ka intra sa amo ning dinagyang? Amo nang hindi na ako nabalaan sa committee kung nga tatlo kami ka tribo hindi ka intra sa dinagyang. Kamili, Oo. Aninipay, Oo. kag Anggula. Puro pa kami tanan urig. Oo. Ang Amili 1968, Oo. ang Anggula 1980s na. Oo. Ang Aninipay 1985. Ako na pasulod kay ako ang tribe president. Karon gulpi lang ilawag sang committee. Why na kamo intra? Why man kami kabalo kung anong ang sala namon kung nga ang hindi kami ka-intra. Basta wala lang kamo, hindi lang kamo ka-intra. Oo. Sino namin mo ning committee ang nagakapot sang dinagyang Sir Francis? Si Eric. Oo. Ano ang mga kunya sa imo? Ang ginahambal sa imo nga hindi ka mo ka-intra? Wala man. Oo. Basta hindi ka lang kamo ka-intra nga tatlo. So pila la ka tribo subong ang ang naka-intra subong nga tuig? 8, pero ang namin ko nga 8, Oo. ang anom daya ang muna ka-intra sang 2020. Oo. Ang duwa daya nga tribo bag-ulan na, way pagani drums. Ang halimaw kag ang Ilonggoanon. Bag-ulan daya nga tribo, way pinadawom-dawom mga maka-intra. Kami nga urigya hindi ka-intra. Oo. Pero ang duha na yang nga bag-o, intra sila ya. Oo. Ti sa imong pag hinunanon, nakakagto ka na sa kay Mayor Jerry Triñas agod nga ipalabot mo ang ining imong nga reklamo? Na nakakadton ako kay Mayor. Oo. So, siling ni Mayor, mahimo ka Francis sang letter. Oo. Kay ihatag ko sa IFFI. Oo. Tinagimo ko letter. Ang letter, why guro kakadto kay Mayor, kundi nagagi sa sekretarya, inatag sa IFFI. Tani ko nabasa man ni Mayor, okay. Oo. Kag wala pa kami kabalo hasta subong, kung maka-intra kami o hindi. Oo, kung anong status nyo? Anong status? Kay why man kami kabalo nga ano amon sala, anong violation sang tribo? Nga hindi kami ka-intra. Ti subong ano ang inyong plano, Sir Francis, sa inyong ginapalabot nga reklamo sa sininga tinion? Nga maka-intra lang kami, sir. Oo. Maka-intra kay ti amo na naihalin sa 1968, wag di untat ang akon tribo. Ti karon gulpi lang pag na 2023 dula ka lang imo ya instant. Way ka man kabalo kung anong violation mo, basta hindi ka lang intra. Oo. So amo gid na ang kuan nila? Maka-intra kami. Oo. Ti wala naman kami sang inapangayo pa kay Mayor, maka-intra lang. Pero sa imo nga pag kuan nga gina nga nakapalapit ikaw kay Mayor Triñas, so ano yung inyong naging istoryahan nga duwa parte sa inyo nga tribo? Wala ko kuan kay Mayor kay na sang nagligad. Oh, sang ligad. Oh. Nagligad nga siling ko Mayor hindi ko nila paintrahon. Kaya ako mo lang ginatawag sina ma-meeting sa mga tribe manager. Francis, tawga mga tribe manager. Karon ako yaw ay dulaon ko ya sang committee. Oo. Nga dula ko anong violation ko. Nga pasulod sila gani sa duha ka tribo. Nga way gani drums pa. So pila among duha ka tribo ni mga pila pala ka tuig nga naga-intra sa dinagyang. Subong lang na. Subong lang na. Ano nga duha ka tribo ni? Ang
Ilongguhanon. Lungguhanon. Kag Oo. Lunok. ha? Halimaw. Halimaw. Mga urig man ni sila, pero way na nasila intra sobra 20 years. Okay. Ang tribo niya nga isa, Ilongguano niya, Oo. hindi na iya pagpadala ni Marimalin ang tribo atob-atob. Oo. Hindi na iya madala ang atob-atob. Mm. That's why nga hindi. Sa bago na siya nga tribo. Mm. Inilan sila nga tuwing nag-intra, sulod pa sila nga duwa. Mm. Kami nga halin pa sang una, hindi kasulod sa dinagyan kay hindi magsugot ang committee. Oo. So ano ang kasugtan nyo sang committee? Sang ikaw na nagpalapit sa kaya Mayor Director niya sa Sir Francis? Wala pa man. Wala pa man. Basigin patawag sila ni Mayor nga Oo. hindi kaintra ng ang tribo ng mga urig na. Oo. Mayo kong tribo kami na last year lang. Mm. Ang duwa kanida bago nga tribo way pa drums. Mm. Kuha pa nila. Mm. Kami nga bastante na sa drums. May costume na ko. Nakagasto na ko yung 30,000. Oo. Ang costume ko, kuhaan mo picture to karon. Oo. So subong gali naka-prepare ka na para sa 2023 nga dinagyang. Kay tungod nga abi ninyo Intra ko gyapon. maka-intra ka mo gihapon. So Nakagasto na. Oo. Way pa ko kabayad sa ini mga obreros ko. oo. Utang lang natin kung makakwarta, kung hindi kaintra, sorry sila eh. Ano bayad ko? Ti among gid no, amo na ang mabudlay Sir Francis nga amo man lang na ang isa ka bagay nga makahalad kita kay Senior Santo Niño no nga maka-perform kita sa adlaw sa nga dinagyang. Sa sini Sir Francis, ano bi ang imong panawagan sa committee? Ay, sa committee, Oo. ipaintraha lang kami. Nga ang hindi kami kaintra. Oo. Anong violation namon? Way man kami violation. Oo. Nga hindi kami kaintra. Mm. Amo gid lang na sir nga kung nga hindi kaintra. Mm. Di kung sila yaw ay na you're out. Mm. Si Mayor yate, way pa sila guro bala ni Mayor eh. Okay. Pila na ka bisis gali ko mo nag-champion gani Sir Francis no? Katatlo na kamo sa barangay category ni no? Barangay category. No, wala pa ni ang school Way pa. kwan pa no? Way. So kadamo nagli sang Ang akong second place, 4-5. Oo. Ang third place, way ko gagawa sa Magic 5. Ara gi ko da permi sulod sa 5. Sulod ka permi sa 5. Oo. Ti sa subong amo na panawagan na naton sa komite no nga gabay pa nga makasulod ka mo nga mapa-intrahon ka mo no kay nga gasto na kamo naka-prepare na kamo ini nga gasto Sir Eric ano may sponsor ka mo halin sa kagulingon mo gid ning ang ako niya kagulingon nga gasto ako niya oo kay kung mag-standby ko da sa scrapan ko, huway ko brown, gabakal ko materials ka magkuti-kuti, di ka da makaubra ko kalo 5 kabilog. O mga 2 naman 3 kadlaw, nakiubra ko 5. So sa isa ka bulan, humana ang 60 nga kalo. Samat-amat lang. Samat-amat lang, no? Samat lang. Kagang kustyong ko, ara na subong. Humana kagasto na kuya. Iban gani way pa. Kag magsiling ako nga ma-practice kami. Instant buta ko na yun yung Mariors. Oo. Laban-laban siguro ang imo sa mga Warriors di gahulat na lang sang go signal no kag gapaabot na lang ikaw sang ihambal ni Mayor sa imo nga sa komite nga maka-intra kamo sa sining dinagyang subong sa sining 2023 no Sir Francis no
Ti bako ta mo gali sa imo nga mga kwanti mga ano ni mga trophy no ipatanaw no ipatanaw ta dali lang kay para makita sa mga viewer naton no nga makita nyo nga amo ni mga trophy no ni Sir Francis mga kabistado nga ging kuanan niya isang pag dinagyang no ilang ging dagaan no. Ano pa siya? Champion mo niyo 1998. Kuan kita ari si Champion 1998. 1998 amo nang kuan ang trophy mo no. Ang iniya ang kahon anina bulilit. Oo, bulilit na. Champion man, 4 ka champion. 4 ka champion. Ang pro gagmay nga kabataan na yan. Oo. Ang iniiban mga trophy. Ati mo na yan sa bulilit, champion na tanan. Oo, ang isa pa gid na ang si kuan na sino ganina? Oo. Ni fourth place ni. Fourth place. Si Dagoy, no? Dagoy. Okay, no. Ang iba mga trophy nasunog pag 1993. 1993 nga kuan. Nasunog ang Ortiz mo. Okay. So, okay no. Kagari yung picture ko sang kasal kami ni Mrs. Kung wala pa siya may kasal sa daw na dinagyang. Patanaw ipatanaw ta. Okay. Ari gali ang picture ni Sir Eric Sigubia. Sir Francis Sigubia no. Ging kasal sila sang January 24, 1994 sa sulod sang simbahan sang San Jose Paris Church no. Na muna no. Siya ang pinakauna-una nga tribe manager kag warriors nga ging kasal sa adlaw sang dinagyang mga kabistado no. Okay? Sir, apong ko ta. Okay no. Gabay pa no nga makalabot ni sa committee ang imong panawagan na Sir Francis agud nga makabalik kamo kag makahatag kamo sang kalingawan kag kasadya no sa mga pumuluyo naton diri sa syudad sang Iloilo subong man sa iban man nga lugar nga magbisita diri sa syudad no dapat na makabalik ka mo Sir Francis. Salamat yun. Salamat yun sir kung makabalik kami. Mga warriors ko libog ang ulo. Way pa ko kabayad sa obreros ko. May warriors pa ko nga ginapaplitihan kung gabi papuli. Di makadto sila din natural. Pinsara ma-practice na. Oo. Gali wala pa. Galutaw pa. Galutaw pa. Way pa budget no. Oo. Panawagan na naton kay Mayor Jerry Triñas Sir Francis para nga makabati pagid si Mayor sang aton nga sang imong panawagan parte sa makaintra lang kamo. Makaintra lang makagwa lang kami No. Okay na. Sige. Nga tribe manager nang bal ko man niya makagwa lang kita pre. Okay na sa aton. Hindi nga dulaon yung kami instant nga way kami kabalo pero pasulod mo bag-o duha ka tribo. So, bali, tatlog ka mo katribo ang madula. Madula, ang namili, aninipay kag ang anggula. Ang anggula ni, kuwan pa ni, 2020, hindi. 1980. 1980. Ako, 1968 nang start. Mas una kapag sa sa Angola. Una ko sa Angola. Ang isa pagid ang isa. Ang Nipay 1985. Ako tribe president. Okay. Sige, no. Gabay pa nung makita nila ang aton nga live videos, no. Sa taga City Hall da, no. Palihog lang palabot ni sa taga IFFI no committee sang dinagyang no agod nga kaluluoy man no ang ini nga tribo kung hindi man sila makapasakop
no, do kasubo man. Kasubo eh. Kay nga nakahanda na sila sa ilang nga mga costume, handa naman ang ilang nga tawo, mga warriors nila sini, agud nga magpapasundayag sang dinagyang, no, sa 2023, no, sa sininga January na. January. Okay. Sir, salamat gid Sir Francis nga sa sininga hapon ging tagaan mo kami sang chimpong maka live sa interview sa imo, no. Iniya adlaw makita ni sang aton nga pamuluyo kung sila nagatanaw sa Radyo Bistado. So ili-follow nyo lang ang Radyo Bistado, like kag i-share, no. Ang god nga ining reklamo ni Sir Francis Sigubia, no, makaabot ni sa ibabaw, agod nga matulok pandan sang sa ibabaw kag ni Mayor Diritiñas nga makasulod, makabalik ang tribo Hamili sa dinagyang 2023 mga kabyanan. Sir, thank you again. Thank you. Okay. Sir. Okay. So par amo na ang aton nga interview ni Costume to pakuha ko mo. ang costume. Para at least nakita. Sige, bisan live ta dalon ka ni. I-off lang eh. Sige lang, hindi okay lang. No. Makagto kami ni Sir Francis, no. Bilhin ko lang yun ko da. Makagto kami ni Sir Francis. Ito. Sa iyang ano ni nga ginahimuan sang iyang mga costume Ginabi kita mo man, di ba? Hindi na ko pa-usol. Lain dito kita yung costume mo, humanan kami yan. Ate, oo. Magkampal ko nga nakagasto na ko 30,000. Hindi man sila na magpati. Ate, ay Kung nakuhaan mo picture, hindi kita ay galing nga human na galing ilayaw. Oo, mabagay gid nga ipakita ta sa live, no. Pero ang amon nga costume ni kuha na Mountain Dew. Ti mas nami kini kay creative kag ano ni. Libo ulo na ko ano pag-ubra sa Mountain Dew. So ikuan ta lang hindi ta gid pakita tanan kay base ilugon sang iban nga tribe la. Hindi na kayo. Mamudlo matay. Duwa na ni katuig bala mo pag COVID nakaubra. Okay, no, kay kabisado. Lapit lang kita di sa iyang kuano. Kuan gali ni scrapan, no. Isa ni ka scrapan dirigli ni Sir Francis Sigubia, no, ginahimo ang iyang costume, no, kag iban pagid nga gamit para sa adlaw sang dinagyang, no. Uy, kita. Okay. So, man no? Sulod kita de. Kita nyo kabistado. Muna nga galaing gid ang buot ni Sir Francis nga kung hindi sila ka sulod, no, sa dinagyang, no. Okay. Sorry kabisado. Makita ninyo ang costume, no, sang tribo Hamili, mga straw, Mountain Dew. ang kwansang soft drinks, no, iyang mga botilya, no, kita nyo ka uti-uti ni obrahon, no. May nahumain ka na nga bayo? Okay, no. Amo ni. Okay, no. Kay
Okay. So amo na no, amo ni yang kwan. Amo ning palday abe ikwan be sir be. Noy, takod be. Ikwan be. Bayo. Way kaso at least makita nila ang warriors, no? Be. So amo na no. Ari gili oh. Tama ka na may gili sa mga costume ni Sir Francis, no? Ka unique, no? Kag laban-laban niya ang mga ginapakilo yan din nga mga Mountain Dew. mga botelya sang soft drink sa mun nang iya nga ginahimo be isok-sok ang imo nga headdress. O para nga do kompleto gitanan. Oh. Oh, kanami gali sang himo ni Sir Eric Sir Francis, no? Nga costume. So okay no? Nakita na sa mga kauturan naton, no? Okay. No. Oh, Thank you very much. te. Hindi pa ni sila ka intra sa dinagyang. Humani ang amon costume. Oo. Almost 80% na. Te 80% na gali, no? Nakakuha na ka mo. Pero kalalakda na lang na. Ang palda mo na din. Ari palda. Ari oh. Bayo niyo. Ari paldaw. Inog takod na lang na. Ready na na ya. Umana na ya. 48 ka bilog. Te mga drums mo, sir. Ready ya. Drum ko to. Ara sa sulod sa budiga mo. Okay. Okay. Okay na, oh. Okay. Te mga kabistado, kamo na mag binagbinag da, no? Kung ano ang inyong mahambal, no? Kay nga hindi ka intra ang tribo Hamili sa maabot nga dinagyang 2023 mga kabistado. So amo rin madulong naton nga balita kag impormasyon. So direkta diri sa may Barangay Ortiz, no? Upod kay Sir Francis Sigubia. Ako naman inyong kabistadong Buni Sumblingo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.